Maging doble na ang paghimuon nga praktis sa Gilas Pilipinas bilang preparasyon sa katapusan nga windows ang FIBA World Cup Asian Qualifier. Sa suno sa Samahang Basketball ng Pilipinas, ini ang maging na preparasyon agud nga magpangibabaw batok sa ila kasumpong nga Lebanon sa Pebrero 24. Samtang maghahampang man ini batok sa Jordan sa Philippine Arena sa Pebrero 27. Ginakabig sang SBP nga isa kadako nga pagpanghangkat para sa gilas ang hampang bangod sa kakulang sa ila primary player. Sa ginakipan nga sa Kai Soto, Roger Pugoy, Carl Tamayo kag Chapit Aguilar. Sa Aguilar kag Pugoy ang parayon naman sa pagpaayos ang ilang injury samtang sa Soto kag Tamayo ang nagperma naman sa Japanese Basketball League. Ginalooban nga mapakilala na sa publiko ni Gilas coach Chat Reyes ang mga manugampang nga makigbahin sa nasabit nga tournament. Kag inyarbatihan mabalita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!